Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, July 14, 2025. Congressman Albi Benitez nagpangayo sa bulig ni PBBM para matagaan ang solusyon ng problema sa baha sa Bacolod. Negrense nga OFW, pinakauna nga Filipino casualty sa gamo sa tunga sang Israel kag Iran. Buildings sang cable network sa Sagay City nasunog. Halit sang kalayo, nagdangat sa masobra 7 million pesos. Isa sa 3 ka mga natiruan sa silay napatay. Gunman, napatay man sa operations ng PNP. Kag sa good vibes, defending champion nga Sagay City softball team, iwat magapadulong sa US para mag-compete. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mas mangin maulanon ang ini nga semana suno sa pag-asa. May low pressure area sa Guasang Philippine Area of Responsibility nga nakit-an 1,870 kilometers ang extreme northern Luzon. May medium ini nga chance nga mag-develop sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Ang balantayan sa karon suno sa pag-asa, amo ang ulan nga dala sang hangin habagat. Mahimo ini magdala sang ulan sa western portion sang southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang habagat amo ang nagresulta sa pagbaha sa Bacolod kag Talisay sang Sabado sang kaagahon. Ang Negros Island region ang mahimo maka-eksperyensya sa pag-ulan kag bangod may LPA na, mahimo nga ang halos bilog nga pungsod ang maka-eksperyensya sa maulanon nga panahon sa masunod nga inadlaw. Gani subong pa lang ginaabisuhan na ang tanan nga mag-aligmat kay mahimo nga mangin mas maulanon ang ini nga semana. Sa number 9, masobra sa 1,800 ka mga pumuluyo sa barangay Kabagnaan sa La Castellana ang gintugutan sang banwa nga magpauli na. Sa video nga ginpost ni Bon sa Kapanyo sang Domingo, makita ang pagpanghimo sa mga pumuluyo nga taga-barangay Kabagnaan, dala ang ilang nga mga kagamitan, samtang may nagahulat nga emergency evacuation vehicle. Suno kay John B.F. De Asis, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa La Castellana, gintugutan na sang local government unit ang pagpauli sa mga 1,800 ka pumuluyo. Sakop sila sang 6-kilometer extended danger zone. Ang ilang mga balay sunod sa iya ang yara sa kilid sang dalan. Patag niya, wala labot sang damlag insidente nga may mga nagbiya sa campsite nga wala sa pahanugot, bangod nga luyag naman gid nila magpauli magkaligad ang 7 ka bulan na nga pagtener sa mga evacuation center, wala na sang pondo ang banwa nga mahatag para masustain ang mga internally displaced persons. Ginsili ni Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno III sa nagligid nga semana nga napadangat na ini nga concerns ang La Castellana. Ang abiso sang FIVOLCS amo nga dapat wala kuntani sa gihapon sang human activity sakop sang 6-kilometer extended danger zone. Pero ila ginakilala ang autonomy sang mga LGU. Sang Biyernes sa interview sa media kay Mayor Añejo Nicor, iya ginsili nga depleted na ang pondo sa banwa. Makaduha na sila kabeses nga nagpakig-angot sa Department of Budget and Management para sa approved nga pondo pero wala man sa gihapon sang feedback ini. Suno kay De Asis, may bilin pa nga mga IDP sa premises sang eskwelahan kag sa mga barangay hall pero wala na sa may nabilin sa mga classroom. May mga 1,400 pang yara sa mga evacuation centers. Ang pagkaon nila, ang DSWD na ang nagahatag. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, natala na pang liwat nga community kitchen para sa mga IDP. Alang dra inside sila ma'am, oo. Magaligiti ang main problem wherein nga ang LGU cannot fully support na sang ilang kag ng LGU may letter of intention with the higher authority nga sa OCD sa region and also sa national last week nga meeting.
Sa number 8, may fungus nga nadiskubrahan sa kapi sa nagligad nga mga binulan nga ginalantaw breakthrough angot sa away kontra sa RSSI o kung sa peste nga nag-igo sa karon sa katubuhan. Sunod sa pamuno sa Sugar Regulatory Administration, Pablo Luis Escona, ang fungus nga initially identified bilang Metarhizium anisoplei ang nag-aatake sa mga adult nga red-striped soft-scale insects o kun RSSI. Maayo ini suno kay Escona kay natural nga pamaagi sa pagpatay sang RSSI kag hindi chemical. Naglaom sila nga mapadamo ini agudto mapanagtag sa mga farmers para ma-spray. Luyag anay nila nga mangin 100% sure ang ini nga pamaagi sa pagtapna sang RSSI. Samtang may mga 300 hectares sa mga katubuhan nga apektado sang RSSI, antigayon nga na-recover o kung naka-recover suno kay Ascona. May 2,932.13 hectares ang katubuhan ang apektado sang RSSI, pinakadamo sa Negros Occidental, 2,876.28 hectares. Nag-slow down sa 13% ang infestation sa nagligad nga semana suno kay Ascona. Sini nga semana nagsaka naman sa 23%. The breakthrough in the terms nga SRA found a certain fungus sa kapis a few months ago, gindalata na puli sa La Granja and ginpadamo and gin-observe. So they will report it today sa forum. I don't want to preempt lang the report kagina no sa welcome speech, but so far the fungus aggressively attacks the adult RSSI. Kaya ang problema with the other natural controls, ang crawlers lang ang gakaapektuhan. So ini siya, may ara na da sila pictures nga i-share, ginapataya ang adult and we open the adult, pataya man ang mga itlog kag ang kabataan sa sulod. So it's a big breakthrough. It's natural, hindi na siya chemical. And we hope to multiply it to a point nga manghatag ta libre sa mga farmers for spraying na siya. Ang actual day when we can actually do that, hindi kumambal subong no. Sa number 7, bangkay sing isa ka lalaki na sapwan sa Hinigaran. Detained karon sa Hinigaran Police Station ang duha ka mga suspect nga ginatulo responsable sa kamatayon sang 29 anyos nga lalaki nga nasapwan nga may buno sa lawa sa crossing Bulobituon, Barangay Miranda sa Banwa sa Hinigaran sadtong Biyernes nga adlaw. Nakita na lamang ang biktima nga ginkilala kay Christian Oliva, nagaobra sa kampo kag residente sa Barangay Kambaog sa amuman nga Banwa nga nagahigda sa dalan. Wala na sang kabuhi kag may buno sa iyang natyan. Gindala si Oliva sa Hinigaran Medical Clinic kundiin siya ang gindeklarar nga dead on arrival. Sa investigasyon sa PNP, nagbakal sa sigarilyo ang biktima kag iya paryente kundiin nagainom-inom ang mga suspect. Nagluntad ang pagbinaisay kag nabuno sa mga suspect ang biktima. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz, ang hepe sang Hinigaran Police Station, 5 ang ila inisyal nga persons of interest. Apang sa paday nga investigasyon, nagwa nga ang duha gid lamang ang nangamot kag ang 3 ang nagbulig lang tambag. So kay Corpuz, sa bulig sang Barangay Kagawad, napasurrender ang duha ka mga suspect nga posible magapangatubang sang kaso nga murder. Sa number 6, manguma na patay sang iya mismo utod bangod sing inaway dala sang kahulugbon. Mga ginawayan sadto nga liwat na ungkat ang ginalantaw sang kapulisan nga motibo sa pagpatay sa isa ka manguma sa Barangay Pinuwayan, Banwa sang Don Salvador Benedicto, Biyernes ng gabi. Ang suspect iya lang man nga manghud. Ginsiling ni Police Senior Master Sergeant Ronald Retiban, Chief Investigators ng Don Salvador Benedicto PNP, gikan ang mag-utod sa barangay proper. Sila ang nag-inom-inom o pwedeng iban pa nila nga mga utod kaga kakilala. Sa ila pagpauli,
Bangod yara na sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon, suno kay Retiban, naglalisay ang duha samtang nagalakat sa kamaisan kag ginbuno sang 30 anyos nga manghod ang iya 50 anyos nga magulang. Nakaangkon sang buno sa dughan ang biktima nga gintunaan sang iya kamatayon. Nag-surrender ang manghod sa otoridad kag detained karon sa DSB Police Station. Suno kay Retiban, kumpleto na ang dokumento sa pagpasaka sang kaso batok sa suspect kag ginahulat na lamang ang complainant. Sa number 5, building sang cable network sa Sagay City nasunog halit sang kalayo nagdangat sa 7.5 million pesos. Nagainuwang ang mga fire truck kag makitaan ang madamol kag itom nga aso gikan sa nagakasunog nga building sa Dalan, Quezon, Barangay Poblacion 1 sa siyudad sa Sagay, Negros Occidental, Sabado sang hapon. Base sa investigasyon sa Sagay City Bureau of Fire Protection, nagsugod ang kalayo sa ikaduha nga pananagan sang building nga ginapanag-iyahan sang Sagay Star Cable Star Viewing Network Incorporated. Nagdangat sa 7.5 million na pesos ang danyos sang sunog nga naglawig sa masobra 3 ka oras. Ginsiling ni Fire Officer 2, Ayan Dave Definio, Chief Fire Investigator sa Sagay BFP, under investigation pa ang gintunaan sang sunog apang base sa ila inisyal nga investigasyon, accidental fire o kung electrical related ang nasambit nga sunog. Wala naman sa may nasamaran sa sunog nga nagdangat sa second alarm. Nagbulig ang madamo nga fire brigades gikan Escalante, Cadiz City, Lopez Sugar Incorporated kag Bacolod Chamber Volunteer Fire Brigade sa pagtapna sa nga sunog. Ma'am, so far, ma'am, under investigation pa dyan po ng amon nga, ma'am, nga status sa, ma'am, sa fire incident regarding dito, ma'am, kay nagkuha pa kami dito evidence, ma'am, subject ko sa for laboratory, ma'am. Sir, pero initially, sir, anong nakita naton? So, subong focus kami sa accidental fire, ma'am, accidental siya, ma'am. Then, ang iyang point is electrical, ma'am. Sa number 4, isa sa 3 ka mga nitiruhan sa Silay City sang lalaki nga ginasiling nag-hallucinate na napatay kag ang nagpaniro ang napatay man matapos ginalegar nagbato sa pulis sa drug operation. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga lalaki nga nakuhaan sa CCTV footage amo si Mark Pilayo. Siyang ginasilinga nagpaniro sa mga nalabyan nila nga mga persona sa Silay City samtang nagasakay sa motorsiklo sa nagligad nga semana kung sa diin 3 ka mga persona ang nagkalaigo sang bala kagintala sa ospital. Sang Sabado, ang isa diri sa ila, ang isa ka 52 anyos nga si alias Fernando nga e-bike driver ang napatay. Pero ang gunman nga si Mark Pelayo ang napatay man sa buy-bust operation sang Cadiz PNP sa Barangay Burgos matapos ginaligar nga nagbato sa pulis. Ang nagadala sang motor, ang SK kagawad sang kanusong sa Ibi Magalona nga si alias RR, nag-surrender sa PNP. Istorya niya, makuha lang siya kung tani sang motor niya sa Bacolod. Nakibot na lang siya, sang gulpi lang naniro sa mga tawo nga malabyan nila si Pelayo. Wala man siya may nahimo, kay gingkulbaan man siya. Lang kuya nga kulpe lang tayo man yung glupok. Kagway ko yak bala mga armas yung dala. Kaya bali driver lang ko nga upulang ko nga driver lang yan. Driver sa motor? Ikaw kadala sa motor? Oo. Kibot na kuya kag ang akong tupad lasig ko. Doon na dala mo ko sa nervous. Kaya pati nakibot nga gulpe lang yung glupok sa likod ko. Suno pa kay RR, nagaligar si Pelayo nga may nagalagas sa ila pero wala man siya sa makitaan nga nagalagas sa ila. Wala man sila kuno nakagamit sang illegal nga droga ante sila naglakat ni Pelayo. Gawaras? Oo, pati ako doon. Ano sa man? Anong ginobra? Anong... Gano siya nga doon nakita mo doon di mo Parang malpas or Kumamon sa oo. nagasala siya? Pamunang. Dali lang gate ang motor ang gamit niyo iya. Iya. Ikaw nag-drive ako. Kahit siya nang kapoy mo lang ay naprotos naman mo. Ikaw naman niya pa man ma'am.
Suno sa hepes ang sila'y PNP nga si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, Biyernes ang gabi, kadtuan nila kuntani si Pelayo sa Cadiz para dakpon, pero pila lang ka minutos ang nagligad, napatay na ini sa operation sa Cadiz PNP. Yara man gali si Pelayo sa drugs watch list sa Cadiz PNP. Ang sling bag, ang bayo, kagang kalo nga gingamit ni Pelayo sa pagpaniro Webes ang hapon ang na-recover sa ilang balay, pati na ang pusil nga ginasuspetsuhan gingamit man sa pagpaniro. After sa na-process na ang crime scene sa Soko, kag sang ilang IOC sa Cadiz, na-recover natin dito ang unang palatandaan sang identity sang aton nga suspect is ang sling bag na ginasuksok ya sang dadi nga natabo ang shooting incident, na-recover natin na dito sa ilang balay. Tapos ang basa nga bayo nga pula, nagbasa man nga short nga daw gray something. So na-recover na natin talaga kag ang iya nga puti nga kalok nga gingamit sang dadi nga natabo ang shooting incident. So wala ta sa pagduwa-duwa nga siya gidya ang aton nga suspitsado sa ang isa suspitsado nga involved sa shooting incident. Si alias RR, ang pasakaan man sa gihapon sang kaso sa sila'y PNP. Ang duha pagig ka mga natiruhan nga mga persona ang parayon pang ginabulong sa ospital. Sa kamatayon ni Pelayo kapag pasaka sang kaso bato kay alias RR, ginakabig na sa sila'y PNP nga case closed ang natabo nga pagpaniro. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa number 3, gobyerno probinsyal nagpalapot sang pag-unong sa pamilya sa nagrense nga caregiver nga napatay sa pungsod Israel. Siya ang taga San Enrique kag sadto nagserbe bilang barangay treasurer. Si Lea Mosquera ang pinakauna nga overseas sa Filipino worker nga napatay sa tunga sang konflikto sang Israel kag Iran. Sa post ng Philippine Embassy sa Israel, nakasaad nga si Mosquera ang biktima sang Iranian missile attack sa city of Rehovot sa June 15 nga nag-igo sang iyang apartment. Ginbulong siya sa ospital kag nagpaidalom sa multiple surgeries sunod sa Philippine Embassy sa Israel. Ang iya mismo utod nga si May Joy nga didto man nagatrabaho ang nag-atipan sa iya. Ginsili ni Governor Eugenio Jose Lacson nga iya ginakasubo ang natabo sa 49 anyos nga si Mosquera nga nagtaliwan sang Domingo, July 13. Taga barangay Gintorilan sa Banwasang San Enrique, si Mosquera. Sunod kay Mayor Gilson Tubilyara, barangay treasurer sa si Mosquera, antes pa man ini nagtrabaho sa pungsod Israel. Madumduman ni Tubilyara nga isa ka mapisan nga worker si Mosquera. Mga 17 katuig man nga nagtrabaho sa Israel, sunod kay Tubilyara si Mosquera. Ang Department of Migrant Workers oversees the Filipino Workers Administration, kaupa ng Philippine Embassy sa Tel Aviv, DFA, sandig sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang magagasto sa pagpapauli sa bangkay ni Mosquera kasubong man ang pagpalubong sa iya. Hatagan man ang iya nga pamilya sa financial assistance, lakip na ang pagbiyahe sa iya nga utod nga si May Joy sa Pilipinas. Sunod kay Governor Lacson, hatagan sang probinsya sang 190,000 pesos nga assistance ang iyang pamilya. Ini ang kasubong sa kantidad nga ginhatag man sa pamilya ni Loretta Alacre nga napatay sa October 7, 2023 sa Israel. Si Alacre taga Cadiz City. May programa man ang San Enrique para sa mga OFW. Ginakilala sang pungsod ang life of service kag legacy ni Mosquera. Ginakilala siya bilang baganihan. Very active man na sa sinuna. So, hardworking man na siya. That's why nga daw wala man siya problema with the number of years working abroad. Upod na yung sister eh. Yung Bramanda, sa Israel. Kaya may pila kami da ka mga pumuluyo nga Bramanda ko. Taga-drama na iba nga barangay. We extend our condolences to the family of Lea Mosquera. Very unfortunate. The report states that she really fought for her life, but I guess the injury that she sustained was just too much for her. So we condole with the family of Lea Mosquera.
Sa number 2, may 14 ka mga reported cases ang Leptospirosis sa Bacolod City. Inibasa sa latest nga report nga ginpagwa sa City Health Office humalin Hunyo 29 tubtub Hulyo 5, 2025. Sa 14 ka mga kaso, 6 ang napatay. Ini ang mas mataas sa nga 75% kung ikumpara sa nagligid nga tuig sa amuman nga period nga may 8 ka kaso kag 2 ang napatay. May tig 2 ka mga kaso nga na-record sa Banago, Handumanan kag Felisa kag tig isa naman ka recorded leptospirosis sa barangay 12, 21, 1 Mansilingan, Bata, Villamonte, Sungag kag Estefania. Ginapanugyan nga likawan ang pag-ubog sa baha para mapalayo sa makamamatay nga balatian, ilabi na karon nga tig-ululan nga masami may mga areas nga ginabaha. Kag sa number 1, wala may ginapili ang baha. Subdivision manukon dalan ginasulod sang baha. Sabado sang kaagahon masobra sa 1,600 ka individual ang gin-evacuate sa Bacolod. Congressman Albi Benitez nakigsugilanon sa presidente kag nagpasalig ini nga dayunon ang floodgate project para sa Bacolod. May report si Romeo Subaldo. Ang kilid sang mall sa reclamation area daw nangin suba. Pati high-end subdivision sa Barangay Madalagan, ginsulod sang tubig baha. Pati mga dalanon daw nangin sapa. Wala sang may ginpili ang baha nga nag-igo sa Bacolod ug Talisay City Sabado sang kaagahon. Wala sang bagyo pero mabunok ang ulan nga nagresulta sa pagbaha. Bisan man og 12 na sang udto sang Sabado sa may dalan San Juan sa unahan sang Puno Banago, ginabaha sa gihapon. Malapit sa 5,000 ka mga pumuluyo ang apektado sang baha. Suno kay Mayor Greg Gasataya, ang basura sa sapa kag drainage pati na ang urbanization ang pila sa mga rason sa pagbaha. Kaina, nagsapo na nagkalain-lain nga mga departamento kag ahensya sa gobyerno para magpangita sang permanente nga solusyon sa sini nga problema. Ginsiling ni Bacolod City Congressman Albi Benitez nga nasugilano niya si President Ferdinand Marcos Jr. kag nagpasalig ini nga dayunon ang floodgate project sa Bacolod. We discussed already ang concepts ng floodgates and pumping station. So kabalo na gina siya, and that was supposed to be partly funded for this year. But unfortunately, something happened sa budget, nadula. I think it's not just Bacolod nga nadulaan sa mga budget, other areas man. So I did speak to the president, and the president said yes, okay, we'll rectify nadula funds. So they'll put it back. 300 million pesos nga pondo ang kuntani gintigana para sa among proyekto sa Bacolod pero wala madayon. Gani nagpasalig ang presidente suno sa kongresista nga ibalik ang pondo para diri. Halin sa 3, 5 na ka mga suba sa Bacolod ang kinahanglan karon nga hawanan. But now we're asking for a little bit more because the 300 was supposed to be for the 3 rivers. Now we want the 5 rivers. Free it without obstacles ang outflow, ang flow of water, ang flow sa tubig na napagwa. And then mahimo kita sang pumping station so that we can also pump it out. Wala na sa may nagapabilin sa mga evacuation centers sa karon. Ang DSSD ang nagpanagtag naman sang ayuda para sa mga ginbaha. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes defending champion nga Sagay City softball team liwat nagpadulong sa US para mag-compete. Nagpadulong na sa Estados Unidos ang softball team sa Sagay City nga magatiglawa sa Pilipinas sa Pony International Softball World Series 2025 sa McAllen, Texas. Ginpamunuan ni Councilor Benson Fernandez ang delegation. Kaupod ang mga teams gikan sa Tanawan City kag Manila bit-bit sa mga atleta ang dungog sa sagaynon sa International Diamond. Ang Team Philippines nga gikan o kung ginalakipan man sa players gikan sa Sagay City anangin na 16 under softball Pony World Series champion sa Texas sang bulan man sang Hulyo sang nagligad nga tuig.
Kagitang naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Salvador Española. Mayang hapon Digicast Negros watching live from Hinigaran, Negros Occidental. Kay Romel Mahilom Galio, good afternoon Ma'am Barbara, kag Digicast Negros. Kay Maricon Gamboa Hayashi, good evening Digicast Negros. Kay Sam Villajos, ingat po kayo dyan, hambal niya. And of course, kay Angelica Yuki Noble. Mayang hapon Digicast Negros, Miss Barbara. Happy birthday kay Mayor Ella Garcia Yulo sa Moises Padilla. God bless us all. Shona Evangelista Carredo. Hello Digicast Negros watching from Singapore. Kay Novaken Castro Verde watching from Singapore. Good afternoon kay Sir Andre Tahonera. Kagamuyan to ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Mayang hapon.